Mayong adlaw sa aton mga utod kag mga kaabyanan kay Ginoong Hesukristo. Kamusta kamo mga kaabyanan? Sa subong nga adlaw amo ang adlaw sang Miyerkules, petsa 30 sa bulan sang Agosto tuig 2023. Sa subong nga adlaw amo ang pagdebosyon sa mahal nga Eloy sang sa gihapon nga panabang o ang Our Lady of Perpetual Help. Ako ang inyo alagad. Ako si admin ninyo. Kag ginatamiyaw gid nakon kamo mga kaabyanan sa aton programa subong nga hapon amo ang Katesismo sa Hiligaynon online. Una gid sa tanan ginatamiyaw gid naton ang aton mga kauturan kag mga kaabyanan nga nagalantaw kag nagapamati dira sa aton nga Facebook page nga ang Pulong sang Dios / Hiligaynon Catholic Bible Reading kag sarang man ini ninyo malantaw sa aton mga kauturan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo sa YouTube channel naton nga amo ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Ginatamiyaw gid namon nakon kamo sa mga kauturan nakon nga mga OFWs, maayong aga, maayong hapon, maayong udto, kag maayong gabi. Kung ano man ang oras sa inyo dira, ginatamiyaw gid nakon kamo. Sa subong adlaw aton naman nga ibag-o naman kita nga topiko nga aton nga pagatun-an akon pagadiskusyonan sa aton nga programa diri ang Katesismo sa Hiligaynon online. Sang nagligad nga semana, sa nagligad nga nga Domingo, gintun-an naton ang Kapitulo 2 sang nagatuo ako nga amo ang nahauna nga bahin kag aton nga gintalakay ang Santissima Trinidad nga yara sa naka-include sa nahauna nga bahin sang nagatuo ako. So subong aton na nga pagatun-an ang aton bag-o naman nga topiko sa subong nga adlaw. Sa wala pa ang tanan pangamuyo anay kita sang malipot nga pangamuyo. Dahil lang gid mga kaabyanan ha kay may gamay lang gid kita nga mga technical issues. Pangamuyo sa Espiritu Santo. Sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Kari ka o Espiritu Santo, pagpun-a ang mga tagipusoon
sa mga nagatuo sa imo, kag padabdaba sa ila ang kalayo sang imo balaan nga paghigugma. Ipadala ang imong espiritu kag sa ila matuga, kag mapanibag-o mo ang nawong sang kalibutan. Mga muyo kita, o Dios, sa kasanag sang Espiritu Santo, intudloan nimo ang mga tagipusoon sa mga nagatuo. Itugot mo nga paagi man sa Espiritu Santo, akon man higugmaon ang maayo kag matarong, kag malipay sa iya mga paghikot nga nagahatag sang kalinong sa amon kaugalingon, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So amo to mga kabyanan ang aton malipot nga pangamuyo sa subong hapon. Ito na pagpadugayon ang aton nga topiko sa subong adlaw. Okay, so yari na kita sa aton bag-o nga topiko nga amo ang kapitulo 2 sang nagatuo ako, amo ang ikaduha nga bahin. Kag ginsugpunan ko na part 1 mga kabyanan, kay hindi gid naton matapos sa isa naton nga pagpungko upon tuon o pag-discuss naton sa aton nga ah, sang aton topiko, no? Kay because himuon ko ini siya nga tatlo ka part, no? So anay-anay tasubong is part 1 lang anay kita, kaya para maano naton ma kung sa pagkaon pa ma-digest naton o kung matunawan kita, kay ti kun base bala gulpihon ta nga tanan gid, no, ang hindi man kita matunawan o kung base maimpatso kita, no. So sa subong nga hapon amo ni ang atong topiko ang kapitulo 2 sang nagatuo ako nga among ikaduha nga bahin, kag subong part 1 lang anay ang aton nga talakayon mga kabyanan, kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo. So ang malipot nga paglaragway niya sini mga kabyanan sang ikaduha nga bahin sang nagatuo ako, kag muman amo na nga kung makita nyo dira sa inyong mga screens ang ginkuhaan nakon sa Catechism of the Catholic Church Facebook group nga ginpost ni Mr. Toby Kenobi nga may tigulo The Apostles' Creed, the 12 Articles of Catholic Faith, nga ginpost niya sadtong Nobyembre 8, 2022, no? Sa aton mga kabyanan dira sa Facebook page naton, nagagamit sang ilang mga Facebook, makita nyo ina ang grupo, Facebook group nga Catechism of the Catholic Church. Naka gina siya, naka all caps o kung capital letters gid. Pwede nyo siya na bisitahan para sa inyong kaugalingon, pwede nyo ma-verify inang ako nga ginakuhaan. So ano bulabot silingon sang ikaduha nga bahin sang nagatuo ako mga kabyanan.
Amo ini siya ang nagapamatuod nga si Jesus o si Hesus Kristo. Amo ang anak sang Dios kag matuod-tuod nga Dios nun. Ang tinaga nga Ginoo o kon sa English Lord nagakahulugan Dios nun. Bangod ang Griego nga tinaga nga Kyros kag ang Hebreo nga tinaga nga Adonai ang isa lamang ang kahulugan nga amo ang Ginoo. Kag nagapatuhoy lamang ini sa Dios. So amo na ang malipot nga paglaragway sang ikaduha nga bahin sang nagatuo ako. Kay bangod mga kabyanan ang ikaduha nga bahin sang nagatuo ako, nagasentro ini sa kay Hesus Kristo o kon sa kay Ginoong Hesus. So aton ini pagatalakayon kung sino bala ining si Ginoong Hesus Kristo o si Jesus nga anak sang Dios, no? So panguna ko na lang mga kabyanan, talakay naton sa nagligad naton nga topiko, si Ginoong Jesus o kon si Hesus Kristo amo ang ikaduha nga persona sang Santissima Trinidad. No? So ginahambal diri nga gani ang paggamit sang Ginoo kay Jesus ang nakakahulugan sang pagbantala sang iya pagka-Dios nun. Ang ngalan nga Jesus nagikan sa Hebreo nga ngalan nga Jeshua, nga buot silingon ang Dios nagaluwas. Gani ang mga Katoliko nagatuo nga si Jesus amo ang manluluwas. So it is fit and proper kung sa English pa mga kabyanan, dapat gid lang no nga gamiton man ang tinaga nga Ginoo kay Jesus o kung kay Ginoong Hesukristo bangod nga siya man isa ka Dios, no? And babalaan nyo na karon mga kabyanan kag sa aton man nga masunod naton nga mga pagtalakay kung nga fit and proper o kung nagakabagay gid nga tawgon si Jesus o si Ginoong Hesukristo bilang Ginoo, no? Kag ang ngalan nga Jesus gikan ini siya sa Hebreo o kon Hebrew nga ngalan o kon name nga Jeshua. Kay meaning sang Jeshua nga ini, the God saves o ang Diyos nagaluwas. And kita nga mga Katoliko nagapati kita kag nagatuo na si Jesus amo ang manluluwas o kon savior naton, no? Amo na nga ang nagakahulugan lamang nga ini nga ang Ginoo o kon ang Dios nga Amay ang nagpadala sang iya bugto nga anak, no? O kon ang nga bugto nga anak nga amo si Jesus o si Hesukristo agud luwason kita sa aton nga mga sala. Okay? And makita nyo man na karon o kag sa mga masunod naton nga mga pagtalakay kung ano ina gid man ang kabug-usan nga yatawag kung sino gid ining si Ginoong Hesukristo o kung si Jesus. Okay, ang ika-31, yari na kita sa ka-31 naton nga pamangkot, ano bala ang ikaduha nga bahin sang nagatuo ako. So amo ning nagasiling ko kagina. Ang ikaduha nga bahin sang nagatuo ako amo ang nagatuo ako kay Hesukristo, anak nga bugtong aton Ginoo. Subot silingon, hambal ko na kagina, ang nagatuo ako
is naga-sentro gid lamang kay Hesukristo o kung kay Ginoong Hesus. Kag 32 o kani ka 32 nga pamangkot, sino si Hesukristo o kung si Ginoong Hesus, no? Si Hesukristo amo ang anak sang Dios nga nahimo nga tawo para sa aton. So amo na siya ang sabat kay amoy ni ang iyang role sa aton nga nangin gintawag siya nga anak sang Dios kay ti nahimo siya nga tawo para sa aton tanan. Ika-33 nga pamangkot, matuod ba lang nga Dios si Hesukristo? Ang sabat, oo, si Hesukristo matuod nga Dios. Okay? Si Hesukristo matuod nga Dios. Kag ika-34 nga ang matuod nga Dios si Hesukristo. Si Hesukristo matuod nga Dios kay may isa lamang siya kaduna nga ugali sang sa Amay. Subot silingon mga kabyanan, si Hesukristo o kung si Ginoong Hesus matuod gid siya nga Dios kay bangod nga isa lang sila ka duna o kung kinaugali isang Amay. Ika-35, Dios gid bala sa walay katapusan si Hesukristo? Ang sabat, oo, kay natawo siya sa walay katapusan gikan sa Amay. So muna mga kabyanan nga remember kagina bago lang gid ambal nga ang si Hesukristo o kung si Ginoong Hesus isa lang sila kaduna o nga ugali sang Amay. Okay. Kaya rin ang aton nga diri kita sentro sang aton nga pagtuon sa subong nga hapon. Ang Dios nun nga kinaugali ni Hesukristo suno sa ginatudlo sang simbahan Katolika. Remember mga kabyanan, sa aton nga masunod nga mga pagtalakay basi matingala kamo kay talakayon naton, no? Subong nga hapon ang Dios nun niya nga kinaugali o kon ang divine nature niya sang aton Ginoo nga si Hesukristo, no? Pag basi matingala kamo nga sa sunod naman nga pagtalakay naton, talakayon ta naman ang iya tawhanon nga kinaugali o ang iya tawag nga human nature, no? Kay balan mo mga kabyanan, gusto ko lang gid nga ipahanumdum sa inyo nga ining si Ginoong Hesukristo sang siya ang mag-abot diri sa kalibutan, no? Duha ka kinaugali o ko nature ang iya nga tawag naton taglay kung sa Tagalog pa, no? Kagang duha nga ina nga kinaugali niya nagaisa, no? Kagano inang duha ka kinaugali niya? Ang una yang kinaugali amo ang Dios nun, no? O kung divine nature. Ang ikaduha amo ang tawhanon niya nga kinaugali o kung ang human nature. Inang duha nagaisa sang pag-abot niya diri sa kalibutan. Remember mga kabyanan, hindi ka mo maglisa ha, o hindi ka mo hindi maglibog ang inyo isip. Ang atong Ginoong Hesukristo o kung ang atong Ginoong Hesus ang may-ara sang duha ka kinaugali. Dios nun kag tawhanon. Divine and human.
natures. Subot silingon, duha ang iya kinaugali sa iya nga persona. Okay? And remember, ang hambal ko na kagina, nga si Hesus Kristo amo ang ikaduha nga persona sang Santissima Trinidad. He is the second person of the Holy Trinity. Okay? So, para hindi ka mo hindi maglibog ang ulo nyo, so amo na. Pero, subo nga hapon, ang aton lang gid anay nga kwanon, ang aton lang gid anay nga tun-an, amo ang iya Diyos nun nga kinaugali o kun ang iya nga divine nature. Okay? So, okay, sunod nga slide naton. So, nagahambal nga ang Diyos nun nga kinaugali ni Hesus Kristo ang nagapatuhoy sa iya walay katapusan kag walay natuga nga kinaugali bilang anak sang Dios, ang ikaduha nga persona sang Santissima Trinidad. Okay? Suno sa katesismo sang Iglesia Katolika, matuod siya nga Dios nga may Dios na nga kinaugali nga hindi mahamulag sa iya tawhanon nga kinaugali. Subot silingon mga kabiyanan, ang akong ginahambal kagina hindi akon-akon lamang, kundi nga ini ang gintudlo mismo o kung ang ginatudlo kag pagatudloon pagid sa aton Santa Iglesia Katolika sa masunod nga mga henerasyon, hindi lang sa aton subong kundi sa masunod pagid nga mga henerasyon kag sang amuman sa mga nagligad nga mga henerasyon nga nauna na sa aton, nga ang si Hesus Kristo may duha ka kinaugali, no? May Diyos nun siya nga kinaugali kag tawhanon nga kinaugali, no? So muna mga kaabyanan, basi masiling ka mo ako na ako ng hambal bay, pero hindi, no? So, una nga punto, anak sang Dios. Si Jesucristo amo ang walay katapusan nga anak sang Dios, ging anak siya sang amay sa wala pa ang kalibutan. Isa lang ang kinaugali nila sang amay kag Espiritu Santo. Mga kabyanan, sang una nga tiyempo kag pakadto subong, may ara kita isa ka bersyon sang credo, no? Ang aton masami nga ginagamit amo ning aton ginatalakay subong nga mo ang nagatuo ako kung sa English pa Apostles' Creed. Now sang una, si San Leandro sang Sibil, isa ka santo sang una nga tiyempo, ang isa sa mga naghimo sa ginatawag nga Nicene Creed o kon Credo Niceno-Constantinopolitano, no? Ang Nicene Creed o kon Credo Niceno-Constantinopolitano amoy na siya ang pinaka detailed version sang credo, kay do medyo laba siya, ay explicit gid, no? Gusto ko gid lang ini may ginhambal da nga ging anak siya sang amay sa wala pa ang kalibutan. Subot silingon mga kabyanan, ining si Ginoong Hesukristo ara na siya sang wala pa natuga ang kalibutan. Subot silingon, upod na siya sang amay, wala pa natuga ang kalibutan.
Kag nakabutang man butang dira no. Kag ginatudlo sa aton iglesia nga siya amo ang walay katapusan nga anak sang Dios. Okay? Kag isa lang sila kay kinaugali sang Amay kag sang Espiritu Santo. Oh. So ano na ba silingon mga kabyanan niya? Suno sa CCC number 242. O ang anak sang Dios isa sing kinaugali sa Amay nagakahulugan nga yara sa Amay kag kaupod sang Amay ang anak ang isa kag pareho nga Dios. Okay? So nasiling ko na kagina nga sang wala pa natuga ang kalibutan kaupod na sang Amay ang anak. So therefore, si Ginoong Hesukristo mga kabyanan, kaupod na siya sang Diyos nga Amay sang wala pa natuga ang kalibutan. Okay? Next. Ikaduha nga punto. Diyos nun nga sahi. Ang Diyos nun nga sahi mga kabyanan, si Hesukristo ang may Diyos nun nga sahi. Nakahibalo siya sang tanan, gamhanan siya sa tanan, kagyara sa tanan nga duog. No? Amo na siyang ginatawag sa English nga omniscience, omnipotence, and omnipresence. Ut silingon, katulad sang Amay, nakahibalo siya sang tanan. Nakahibalo siya sang tanan nga nagakatabo diri sa kalibutan, sa palibot naton. Pag ang aton mga ginapanumdum, ang aton nga mga ginabuhat, bisan sa tago, nakahibalo siya. No? So, ang Ginoong Hesukristo, matuod gid nga may Dios nun nga sahi. No? Kay man, ang sunod nga slide, mga kabyanan, sa CCC 469, ang simbahan nagapahayag nga si Hesukristo ang matuod nga Dios kag matuod nga tawo. Matuod siya nga anak sang Dios, nga siya wala nagbuhin sang iya pagka-Dios kag pagka-Ginoo, nangin tawo kag nangin utod naton. Subot silingon mga kabyanan, ang aton simbahan nagahambal nga ang ating Ginoong Hesus persona, isa ka persona nga may matuod nga Dios kag matuod nga tawo. Kag matuod man siya nga anak sang Dios kay man, sang pag-abot niya diri sa kalibutan, wala nagbuhin ang iya nga pagka-Dios or ang iya divine nature sang siya ang nangintawo. Kag nakita naton siya. Amo na mga kabyanan ang ginatudlo sang aton nga simbahan. Ikatatlo nga punto, mga milagro kag otoridad. Si Hesukristo ang nagbuhat sa mga milagro kag nagamit sang Dios nun nga otoridad. Sa iya ministeryo sang siya ang yari pa sa duta. Ginayo niya ang mga nagamasakit, ginbanhaw ang mga patay, ang nagpakita sang iya gahom sa kalibutan. Nagpatawad man siya sa mga sala, isa ka butang nga nakareserba lamang sa Dios. Mga kabyanan, amo ini ang punto nga gusto na kun padalman gid naton. Ang aton Ginoong Hesus nagbuhat sang mga milagro. Pamangkoton ta kamo mga kabyanan, nangintawo siya. Kung ang isa ka kinaandan nga tawo ginbunag sa kalibutan, wala may gahom bala siya? Di bala wala.
Therefore, matuod gid nga Dios ang aton Ginoong Hesukristo kay man nagbuhat siya sa mga milagro. May gahom siya, kaangay sang amay. Kag mismo mga kabyanan, nagpangwali siya nga may otoridad. Kagang ina nga otoridad, isa ka Diyos nun nga otoridad. Nagwali siya nahanungod sa ginharian sang Diyos. Kung ano ang ginabuot sang Diyos. Nga amay, nga amay. Kag mga kabyanan, paano mapaayo sang isa ka kinaandan nga tawo, pamangkoton ta kamo, ang mga nagamasakit. Ginaayo niya ang mga nagamasakit. So nagapamatuod lamang nga si Ginoong Hesukristo Diyos. Kag may Diyos nun nga kinaugali. Paano niya ginaayo niya nga iya mga kabyanan atong kung mabatian ninyo kung nagasimba kamo o kung nagasimba kamo gid physical o kung nagapamati kamo sa radyo kada Domingo or adlaw-adlaw man kung nagasimba kamo. Kaya kung mga kabyanan, I tell you, o kung nagambal na lang ako sa matuod nga kung may time lang ako makasimba physical, kag most of the time yari ako diri abi sa balay kay bangod way man ko sang obra, kag amo lang ni galing may internet kami galing ibangod man sa akon mga ginikanan. Ang ginahimo ko is naga-online mass ako, attend ako sa online mass, adlaw-adlaw, and syempre nagapamati man kita sa mga wali sa aton mga kaparian, sa aton simbahan. Kag isa sa mga nabatian ko, kag amo man nagabasa man ako sa isang santo sang kasulatan, mga kabyanan, nga ginayo niya ang isa ka lupog, ginayo niya ang mga bulag, ginayo niya ang mga masakit nga mga malala. Labi na gid patindog niya o kung ginaayo niya ang isa ka paralitiko. Sa ginbanhaw ang mga patay, ginbanhaw niya ang patay na nga bata. Mayara to nga may isa ka account sa mga ebanghelyo nga nagambal siya nga ang bata hindi patay kundi nagakatulog lang. Ano nga hambal sa mga tao? Kinadlawan lang sa. Pero paghambal niya nga, inday, bangon ka. Magmata ka. Kag natigayon, isa ina kapamatuod ng aton Ginoong Hesukristo ang may Diyos nun kinaugali. Labi na gid sang ginbanhaw niya ang iya mahirop gid nga abyan, ang iya best friend nga amo si Lazaro. Pila na kadlaw nga patay si Lazaro, apang ginpakita niya agin pamatud-an niya nga siya hindi lamang kinaandan nga nga tawo, mga kabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo. Ang aton Ginoo, ang aton manluluwas, hindi lamang kinaandan nga tawo, kundi may Diyos nun siya kinaugali. Kag isa pa gid gusto ko nga kuno naton nga nagpakita siya sang iya gahom sa kalibutan.
Kung madumduman ninyo ang isa sa mga nagliligad ng mga ebanghelyo sa Domingo nga ang iyang mga apostoles ang ginpauna niya tabok sa linaw, no? Karon sang nagapamanagbanag na ikitungod nga nabayaan na sa sang iyang mga apostoles ang ginhimo sang aton Ginoo agud nga makaapas to siya sa iya mga apostoles kung sa iya mga gintutunan. Anong ginhimo niya? Naglakat siya sa ibabaw sang linaw, ibabaw sang tubig. May tao bala nga makahimo sang amo sina ang agahom? Hindi. Isa pa gid ka bes, mga kabyanan, sa aton mga ebanghelyo nga nagpanakayon siya upod sa iya mga apostoles sa isa ka sakayan. Nagtabok man sila sa linaw. Karon ang iyang mga apostoles ang ara na sa tunga-tunga sang linaw, inabtan sila sang bagyo. Karon ang iyang mga apostoles kulba na kahit bangod nga manuglugdang ang ila sakayan. Pero si Jesus wala lang, bawala lang. Tulog sa. Ginpukaw nila si Jesus. Anong hambal ni Jesus? Kamo nga mga wala sing pagtuo. Ang iya ginhimo, ginpauntat niya ang bagyo. Kag natingala gid ang iyang mga apostoles nga tao man siya pareho sa aton. Pero mapahipos niya ang hangin kag mapakalma niya ang mga balod. So mga kabyanan, nagapakita lamang mga kabyanan nga ining aton Ginoong Hesukristo nga ginapatihan kag ginatuohan nga anak sang Dios ang may Dios nun nga kinaugali. Kung makita man naton mga kabyanan pagid sa aton mga ebanghelyo, no, sa santos nga kasulatan, sa ebanghelyo ni San Mateo, ni San Marcos, ni San Lucas, kag ni San Juan, madamo nga mga beses makita naton mga kabyanan nga nagpatawad siya sa mga sala. To the point, sa punto nga ginkontra siya sang mga Fariseyo o sa mga Pharisees. Kaginhambalan pa siya sa mga Fariseyo. Ginainsulto mo ang Ginoo. Nga kaya ang pagpati sa mga Fariseyo nga ang Dios lamang amo makapatawad sang sala. Ti karon nga makapatawad siya sang sala kun siya isa lang ka kinaandan nga tawo. But silingon mga kabyanan, ang aton Ginoong Hesukristo ang mayara sang Dios nun na kinaugali o kon divine nature. Okay? So amo na mga kabyanan. Susunod kay suno sa aton CCC o kon sa CCC number 548 nga tudlo sang aton simbahan, ang mga tanda nga ginhimo ni Hesukristo nagapamatuod ang Amay amo ang nagpadala sa iya. Ginaagda kita nga magtuo sa iya. Okay, so what silingon? Ining mga tanda, ang mga milagro, ang mga pagpangwali nga ginhimo niya, sangyari pa di siya sa kalibutan. Nagapamatuod lamang nga ang Dios nga Amay among nagpadala sa iya. Nga, amo na mga kabyanan. Sunod,
Ang ikapat, amo ang pagkabanhaw kag pagkayab. Kung sa English pa, amo ni siya nga tawag nga the resurrection and the ascension. No? Ang pagkabanhaw kag pagkayab sa langit ni Hesukristo nagapahayag sing dugang angot sa iya Dios nun nga kinaugali. Iya gindaog ang kamatayon kag nabanhaw gikan sa mga minatay nga nagapakita sang iya gahom batok sa sala kag kamatayon. Nagkayab siya sa langit nga nagpungko sa tuo sang Dios nga Amay. Manabot silingon mga kaabyanan, ang aton Ginoong Hesukristo matuod nga may Dios don siya nga kinaugali, bangod nga siya ang nabanhaw. No? Kag iya gindaog ang kamatayon. He defeated the death and he raised from the dead. Ay kung man, mga kabyanan, kung di siya, wala siya sa Diyos na kinaugali, mga kabyanan, hindi siya mabanhaw. Hindi siya mabanhaw. Kag, hindi niya malutos o kung madaog ang kamatayon. Kag ang gahom sa sala, ang gahom sang sala, nga naghalit sa tawo. Ang iyaman nga gin pakita ang iya gahom, iyaman inigin pukan. Ang isa pagid ginpukan niya man. Pakita niya man ang gahom. Agud dag-on niya ang kamatayon. Nagapamatuod lamang nga si Ginoong Hesus mayara sa Diyos na kinaugali kay nagkayab siya sa langit. He ascended into heaven kung sa English pa. Kay man kung siya isa lang kakinaandan mga tao mga kabyanan, hindi siya makasaka dito sa langit nga siya lang on his own. Kundi nga nagsaka siya sa langit in his own. And nagpungko siya sa tuo sang Diyos nga Amay. Sa English pa, he's seated at the right hand of the Father. So, amo na siya mga kaabyanan. And ang atong ginatudlo sang aton Santa Iglesia amo ini. Sa CCC number 665, ang pagkayab ni Hesukristo nagapakita sang matuod nga pagsulod sang iya pagkatawo sa kalangitan sang Dios. But silingon nagapamatuod lang mga kabyanan, kag kung sa Tagalog pa nagapatotoo, no? Nga ining pagkayab ni Hesukristo, kita mismo nga mga tawo ang pwede gid makasulod sa ginharian kag sa kalangitan sang Dios. Kay man ang aton Ginoong Hesukristo is siya ang nangin ehemplo nga kita katulad sa iya o kung nangin katulad siya sa aton, pwede kili kasulod sa kalangitan sang Dios ang bisan sino nga tawo, provided nagahimo siya sang ginabuot sang Dios diri sa duta. Okay. So, amo lang diyan ay mga kabyanan ang aton nga talakay naton sa aton nga katisismo sa subong hapon. Kag may dugang pa ko gali. Antes ako
takop antos kita magtakop. Ginahambal diri mga kabyanan. Way ko na lang gin butang dira sa PowerPoint, no? Nagahambal nga dire ang Diyos nga kinaugali ni Jesus o ni Jesucristo ang importante para sa iya rolyo bilang manluluwas kag manunubos sang katawhan, no? Bilang matuod nga Dios, si Jesus ang may gahom kag otoridad agud ipahauli kita sa Ginoo kag sa Dios kag tanyagan kita o kung halaran kita sa iya tawag nga kaluwasan. Ang iya Diyos nga kinaugali ang nagasiling sang kahimpitan kag ginatawag nga efficacy, no? Sang iya nga sakripisyo sa krus nga nagadala sa sang aton kaluwasan. So ano siya mga kabyanan, ang ginatawag na nahambal nga about sa Diyos nun nga kinaugali sa aton Ginoong Jesucristo. So kabay mga kabyanan nga sa subong nga adlaw ang may ara man ako sang nakahatag man ako sa inyo sang mga insights o sa mga bagay na nungod sa aton pagtuo. Dapat gid naton tuuhan nga sa pag-abot sang aton Ginoong Jesucristo diri sa duta, hindi lang nga siling nag-abot lang siya bilang kinaandan nga tawo. No? Kundi nag-abot siya bilang Diyos kag tawo. Amo na siya nga tawag nga hypostatic. Nag-isa ang iya Diyos nga kinaugali kag ang iya tawhanon kinaugali. So amo na ang aton nga kanon, no? Kag sa sunod nga pagtalakay naton sang katesismo siguro lantawon naton, no? Kay kanon naton ang ginatudlo sang simbahan kay hambal ko na ligat kagina nga si Jesucristo among ikaduha nga persona sang Santissima Trinidad kag aton man nga kanon kung ano ang Diyos nun nga kinaugali sang aton Ginoong Jesucristo. So mga kabyanan, diri lang anay kita kabay nga nakahatag gid ako sa inyo sang mabinungahon nga pagtalakay naton sang Diyos nun nga kinaugali. Ang una-una, ang italakay naton bilang recap na lang mga kabyanan, ang malipot nga paglaragway sang ikaduha nga bahin sang nagatuo ako, no? Kag gintalakay man naton subong kung ano ang Diyos nun nga kinaugali sa aton Ginoong Jesucristo suno sa ginatudlo sa aton iloy nga simbahan amo ang simbahan Iglesia Katolika. So sa masunod na lang ining masunod nga slide sa sunod lang ini. Okay. So kaliwat madamo gid nga salamat mga kabyanan. Kag kung bago ka pa lang diri sa aton nga Facebook page nga amo ang Pulong San Dios,
Hiligaynon Catholic Bible Reading, kag amo man sa aton YouTube channel nga ang Hiligaynon Catholic Bible Reading, ang ginagdatagid ikaw nga mag-like, pinduton mo ang like kung sa Facebook ikaw nagalantaw subong, kag amo man sa button naman ipinduton mo man ang button nga subscribe sa kung nagalantaw ikaw sa YouTube channel nato. So mga kabyanan, madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati, ug paglantaw sa aton subong nga programa, subong adlaw, ang Katesismo sa Hiligaynon online. Kag remind ta lang kamo mga kabyanan nga sa ilapit na gid ang aton nga pagbalik sa aton nga Hiligaynon Catholic Bible Reading, kag siguro sa masunod na nga semana kita magasugod sa aton nga Bible reading o kon Hiligaynon Catholic Bible Reading diri sa aton nga magamay nga ministeryo. Salamat gid sa liwat, kag salamat man sa mahal nga Dios nga naka-live kita subong. Sabi ko gani hindi na kita maka-live subong mga kabyanan bangod sang malain nga tiyempo. So diri sa amon, diri sa syudad sang Iloilo, nag-okay na ang tiyempo. Pag nag-init na, kag kabay man dara sa inyo, mayon na ang tiyempo. So mag-ulo aligmat lang kita kay si bagyo nga siguring nagwa na sa pungsod naton. O galing kay may nagapasulod naman, kag pangalana naman nagsulod naman ang bagyo, ngalan niya kuno si Hana. So magulo aligmat kita. Kag bilang panapos nga pangamuyo naton mga kabyanan, magpangamuyo kita sang aton nga para sa aton nga kaluwasan, proteksyon sa aton, atong pangamuyon mga kabyanan ang Orasyo Imperata sa pagluwas sa kalamidad. Kuwan ko na lang, update nyo ako mga kabyanan. Ini nga pangamuyo ang ginakuha ko sa Haro Archdiocesan Commission on Social Communications sa Archdiocese of Haro diri sa syudad sang Iloilo, syudad kag probinsya sang Iloilo, kag ang translation nga ini o kon paglubad ang ginhimo man sang Archdiocese of Capiz. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O makagagahom nga Amay, ginatib-ong namon ang among mga tagipusoon sa imo para sa pagpasalamat sang katahom sang tinuga nga kami kabahin man. Para sa imo padayon nga paghatag sa amon mga kinahanglanon, kag para sa imo kaalam nga nagagiya sa pagpanglakaton sang kalibutan. Ginako namon ang mga kasalanan batok sa imo ug sa iban nga tinuga, ang hindi kami maayo nga manugtatap sang kalibutan. Wala namon lubos nga nahangpan ang imo sugo sa pagsakop sang kalibutan. Ginapaantos namon ang amon palibot bangod sang amon kasaypanan. Pagkaron amon man ginaani ang bunga sang amon pag-abusar kag walay kahilabtanan. Ang paghinuot sang kalibutan nag-abot na ang mga bagyo, baha, paglupok sang bulkan, ag iban pa nga natural nga kalamidad nagakatabo na sa madamo nga beses kag tinuon.
Nagadangop kami sa imo o may gugmaon nga amay, nga nagapangayo sa kapatawaran sa amon mga sala. Ginapangayo namon nga kami, ang amon mga pinalangga ag tanan namon nga kinabudlayan, maluwas sa tanan nga katalagman sa mga kalamidad, natural man o tawhanon. Nagaampo kami sa imo nga buyokon mo kami sa pagtubo agud mangin responsable nga mga manugtatap sang imo tinuga, ag maaluwan nga mga utod sa mga nagakinahanglan. Amen. Nuestra Señora de la Candelaria, igampo ninyo kami. Santa Isabel de Hungria, igampo ninyo kami. San Carlos Borromeo, igampo mo kami. San Francisco Javier, igampo mo kami. O mahal nga Eloy sang Immaculada Concepcion, igampo mo kami. Señor Santo Niño, igampo mo kami. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kid sa inyo mga kabyanan sa liwat. Sa gihapon dayawon ang Dios sa gihapon. Pro Deo et Ecclesia. Para sa Dios kag para sa katawan. Amen.